Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top story subong nga adlaw, November 26, 2024. Philippine Army nagpahayag nga wala sang kamatuoran ang balita nga may movement sa bahin sang AFP bangod sang away politika. 8 katuig nga bata nasapuan patay, suspect sa pagpatay, 14 anyos nga tiyo. Army patay matapos matiruhan sang kaupod yaman nga soldado sa sulod sang kampo. Pagserbe sang notice to vacate nagapadayon sa 112 ka mga pamilya sa barangay 39 sa Bacolod. Kag sa good vibes, pelikula nga Under a Piyaya Moon nakasulod sa International Film Festival sa Morocco. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod Traffic and Transport Management Department mag-recommend sang Banose bilang detour sa bulan sang Paskwa. Hindi pa ma-recommend ni Bacolod Traffic and the Transport Management Department Deputy Jose Antonio Robelio ang pagpatuman sang total truck ban sa Carlos Hilado Highway o kung Circumferential Road bangod ginakulang pa ang mga road signs kag suga sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kung Banose. Ang Banose among ginatudlo mangin alagyan sa mga truck kag iban pa nga heavy equipment sa tiol nga ipatuman ang total truck ban sa Circumferential Road. Pero sa ginapaabot nga pagutok sang dalanon sa syudad sa Disyembre, pabor si Robelio nga gamiton sa mga motorista ang Banose bilang detour agud makalikaw sa traffic nga sarang matugas ang Christmas rush. Ang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho ang nagmando sa BTTMB nga magpatigayon sang feasibility study angot sa ginaplano nga total truck ban sa Circumferential Road. May Christmas rush. Would you recommend gamon ng detour ta for motorists? Yes, definitely. Kung number one, if you're a private vehicle, kag you have a roadworthy salakyan, I would not recommend it for single vehicles because isa ka problema naton dito is construction. Ano ang bilin sa dalan sa construction? Balas. Anong katabo kung maglabay ang motor? Matumba. So like I said, amo nang inabal ko, there's multiple accidents. Most of them or all of them are motorcycles. Sa number 9, approval sang 4.4 billion pesos nga annual budget sa Bacolod ginapaabot sa Disyembre 18. Sa hearing sang Committee on Finance ang Konseho, nagpaidalom sa deliberation ng tagsa ka mga city department na lakip diri ang City Engineer's Office, Local Market Committee, kag Bacolod Traffic and Transportation Management Department. Ginsiling ni Councilor Thani Saison nga nagapamuno sa komitiba nga pila pa ka mga departamento ang madason nga maga-deliberate antes pa siya maga-endorso sang draft para sa proposed 4.4 billion pesos 2025 annual budget sang syudad. Ginapaabot ni Saison nga sa Disyembre 18 maaprubahan na ang annual budget. May 3.6 billion pesos ang 2024 annual budget sang syudad. Pero giluso ni Mayor Albi Benitez nga mas mapasakaan ini agud matagaan prioridad ang pondo bahin sa social services agud mapasanyog pa ang Bacolod City Comprehensive Health Program kag bayad agad system sa idalom sa Department of Social Services and Development. Sa number 8, dugang nga 800 ka mga PAFFF beneficiary nagbaton sang tig 10,000 pesos nga ayuda. 800 pa ka makatapos ang fisher folk kag farmers organization pati na mga pamilya nga apektado sang kinalikdan nga El Nino phenomenon sa Bacolod ang nagbaton sang tig 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families o kun PAFFF kainas ang aga. Nalakip sa ilang masobra 600 ka magkatapos ang Urbana Poor Organization nga nagsulong sadto sa opisina ni Mayor Albi Benitez bangod wala makabaton sang ginpanagtag na ayuda.
matapos ang validation nga ginmando sa alkalde na tigay ng payout para sa mga benepisyaryo. Ginsilin ni Councilor Thady Saison ang pamuno sa Committee on Agriculture nga ang validated list sa mga benepisyaryo ang na-verify sa mismo barangay. Nagligad lang ang Hunyo sang ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpanagtag sa masobra 83 million pesos nga ayuda halin sa PAFFF sa Negros Occidental na lakip diri ang Bacolod. Sa Department of Agriculture, sa ila ni halin ang fund, it's presidential assistance for fisher folks, farmers, and families. Ang mga ila is pledged. I-validate ni sila. Yes, validated. Amo to nag-reapply. So, same job po ng nga sa guidelines nga hindi pwede ang 4-piece. Yeah, pareho pa. Amo ni sila Bali iniya galing. Sila to. Iniyang bag-o ni, may counter kwa na niya, may ginpa-check na niya sa mga barangay kapatid. Sa number 7, motorcycle rider patay matapos magsuhot sa tanker ang iya nga motor. Patay ng isa ka 25 anyos matapos magsuhot sa idalom sang tanker nga ginadala nga motor sa National Road sang sitio Kinalungsan, Barangay Poblacion 2 sa Sagay City, Lunes ang aga. Sa investigasyon sa Sagay City PNP, padulong ang biktima nga si Rolando Bantillo Jr. sa iya nga ginaobrahan sa Barangay Poblacion 1 kag pag-abot sa lugar sang insidente ginaalegar nga nadulaan ang biktima sang kontrol sa iya nga motor gani nagsuhot ini sa idalom sang oil tanker. Ginhingagaw padala ang biktima sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival bangod sa mga seryoso nga mga pilas nga naagom niya. Temporaryo nga gindetain sa PNP ang driver sang tanker nga ginkilala sa kay Danilo Guillena Jr. Sa number 6, Army patay matapos matiruhan sang kaupodman nga soldado sa sulod sang kampo. Patay ni sa ka corporal matapos gintiro sang isa man kaupod niya nga army sa sulod sang kampo sang Charlie Company sang 15th Infantry Battalion sa sitio Baras-Barasan, Barangay Manlukahok, Sipalay City, Lunes ang gabi. Wala nakaluwa si Corporal Arnold Sumaribos matapos nga ginalegar matiruhan ni Sergeant Charlie Labihit. Ang duhang pareho nga naka-assign sa Charlie Company sa 15th IB. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sa Sipalay City PNP, ululupod inom ang duha bangod nga birthday sa ila kaupod. Nagbaisay sila tubtub nga nagsakitan na ina. Samtang nagapukutay, ginaalegar nga naggabot sang armas sila bihit. Kagintiro ang biktima nga naigo sa iya wala nga kamot kag naglabot sa nawala nga dughan. Ginhingagaw padala sa Sipalay City Infirmary and a birthing clinic ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Sunod kay Humokan, 9mm pistol ang gingamit sa suspect sa pagtiro sa biktima. Kay nasang kaagaho nagsungka si Labihit sa otoridad, bit-bit ang iya pusil. Sa karon ginahanda na sa Sipalay PNP ang kaso nga homicide batok sa suspect. Sa number 5, 8 anyos nga bata na sapwan patay, suspect sa pagpatay, iya 14 anyos nga tiyo. Nagakaagnas na sa nasapwan ng bangkay sa 8 katuig nga biktima sa sitio Umot, Barangay Santol, Banwa, sang Binalbagan sang Sabado. Sino kay Pulisa Major Junray Batadlan, ang hepe sang Binalbagan PNP, Martes nga adlaw sa nadula ang biktima apang Biyernes na sa nag-report ang mga ginikanan sa PNP. Sabado nga adlaw sa nagpadulong ang mga pulis sa lugar kag nagpatigay sang investigasyon. Nasapuan sa mga tanod sa katubuhan ang bangkay sang biktima nga positibo naman nga ginkilala sang mga ginikanan. Suno kay Batadlan,
ilagin imbitar sa istasyon ng 14 anyos nga tiyo sang biktima kag iban pa nga himata tungod silang ulihi nga nakit-an nga kaupod sang biktima. Nag-ako ang tiyo nga siya ang naglabo sa iya nga hinabros nga ginhalinan sang iya kamatayon. Pero wala niya man sini matumod kung ano ang rason niya sa pagpatay sa bata. Na-recover pa ang bayos ng 14 anyos nga may dugo. Ang tiyo ang yara sa karon sa kustodiya sang DSWD Binalbagan. Desidido ang pamilya sa biktima nga magpasakas ang kaso batok sa suspect. Sa number 4, repairs ang tatlo ka mga dalako nga merkado magapabilin nga prioridad sa Bacolod LGU sa pihak sang pag-realign sang 525 million pesos nga pondo. May report si Nico Delfin. Bisan pa gin-realign na sang syudad ang 525 million pesos nga budget nga para kuntani sa pagtukod sang New Burgos Public Market ginpahayag ni Councilor Celia Flor. Pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse ang konseho nga magapabilin sa gihapon nga prioridad ang pag-repair sang tatlo ka mga dalago nga merkado sang syudad. Ginpaathag ni Flor nga tungod wala nagpabor ang mga market vendors sa pagpatukod sa New Burgos Market, nagdesisyon ng syudad nga gamiton na lang ang gintalan nga pondo para sa construction sang dugang nga mga infrastructure projects. Ini magluwas nga sang nagligad ng man nga tuig natapos ang pag-repair sa mga merkado. Panugon sang kwarta naging pandira no nakalaan bala dira gin silo na lang sa ibang nga projects. Why not gin-realign sa iba nga markets? Well, obrahan pa na plano mo. Obrahan pa na plano. In fact, kay balaan mo, hindi man kaigo ang mo nga budget sa other markets. Man ang pinakagamay ng merkado, Burgos. Plano man sang Local Market Committee nga gikan sa Trust Fund kuhaon ng pondo sa pag-repair sang Central Market, Burgos kag Libertad Market. Gani kinahanglan nga maligwat ang Local Market Code agud mapasakaan ang koleksyon sang syudad gikan sa mga market vendors kag tenants. Ang mga repairs halin dapat sa trust fund. Ang problema naton sa trust fund, mahalin ina siya 50% sang collection. Collection sa merkado. Unfortunately, ang collection dira Sa Burgos? sa halos tanan ng merkado. Gamay tungod wala man nagabalayad. No? So kung nagabalayad man daw paganot pa. Sa ginpatigayon nga Bacolod Master Plan and Stakeholders Agenda, ginpamangkot sang katapos ang Market Vendors Association kung nga wala sila nalakip sa ganpresentar nga Roadmap to Super City ni Mayor Albi Benitez. Ginhinyo nila nga kuntani mataga na tensyon ang pagkaayos ng nagatulo nga mga atop, pati ng problema sa drainage kag pagkaayos ng comfort room sa mga merkado. Panugyan sang alkalde sa mga market vendors nga kuntani himuon nila ang ilaman nga bahin ilabi na sa paghatag suporta sa mga development projects na ginaplastar para sa ila kag sa ikaayos ang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, nagapadayon sa karon ng pagserbis ng provincial government sa Negros Occidental sa ikatlong nga notice to vacate sa 112 ka pamilya sa Barangay 39 sa Bacolod. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. sa ongoing nga pagserbis ang notices, mayara sang willing to receive kag mayara man sa nagapamalibad sa pagbaton sini. Gani suno kay Nelias, bilang kabahin sang compliance sa 3 notice rule, ila padayon sa karon nga ginaserbe katlong nga notice to vacate. Pagkatapos ini, ginapaabot ang pag-file sa probinsya sa ejectment case batok sa 112 ka mga pamilya. Ang duta nga ginatindugan sa balay sa 112 ka pamilya ang ginapanag-iyahan sa pamilya Lazares nga dapat ibalik sa gobyerno probinsyal sa pamilya. Sa 1954, nag-donate sang duta ang pamilya Lizares sa Negros Occidental High School para gamiton nga school garden. Ugaling ang among nga tinutuyo ang wala na sunod. Gani isang 2012, nag-file ang pamilya Lizares sang cancellation of deed of donation.
Inyagi na paboran sang korte sa desisyon nga ginpagwa sang 2021. Pero ang probinsya kag ang pamilya Lizares ang nakalambot sa isa ka compromise agreement. Nakasugtan nga ang duta nga napatindugan na sa mga buildings sang provincial kag national government ang magapabili na lamang sa gobyerno kag ang nabili naman nga duta ang igabalik sa pamilya Lizares nga wala dapat sang informal settlers. Hindi man sila willing to leave. They just received the demand to vacate. So may next round pa na, which is, negotiation. Kasi basi willing man lang sila mag-receive sang financial assistance. So hindi na tayo mag-resort to ejectment. Sa number 2, sa tunga sa mga pahayag nga gidbuy-an ni Vice President Sara Duterte para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagakaigo lamang nga itugya na ini santo sa procedure sang layi. Sini nga Martes lamang ginsabpina sa National Bureau of Investigation si VP Sara para magpaathag sa ginaalagar iya threat sa pag-assassinate kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga para sa Vice Presidente hindi man active threat. Nabato na sa talatapan ni Duterte ang amo nga sabpina. Sunod sa gobernador, ang kasubo nga mga hitabo, wala nagapabaya ang gobyerno gani hulato na lamang kung ano ang mga findings sa Department of Justice. Nagapanawagan man ang gobernador sa kaupod ng mga officials bisan pa sa publiko nga sa tunga sini magpadayon sa tagsa kakatungdanan. Kung tutukan lamang sa tanan ang nagakatabo subong, magatuga ini sang political kag economic instability. Gani tigaylo nga magpa-apekto, dapat magpadayon sa trabaho kag magtutok sa economic growth. Ilabi na sa local officials likawan pagid ang mag-take sides. If we all continue to work, we all have our roles. A president, a senator, a congressman, a local officials. We all have our roles to take. So if we just continue to work, especially for our respective communities, we will be okay. And not just focus on what is happening at the moment sa babaw. I think that's our responsibility to our respective community, to try to help your economic conditions improve. Kag sa number 1, wala nagapasilabot ang Philippine Army sa Visayas sa kung anuman ang inaway sa politika sa pungsod sa karon. Inansuno sa kay 3rd Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel J.J. Havines. Sa tunga sa nagagwa nga sugilanon nga may movement sa katapos ng AFP, suno kay Havines, wala inisang kamatuuran. Ang Army sa Visayas sa masako sa karon sa paglubad sa problema angot sa local communist armed conflict kag sa kaso sa Negros nagasentro karon ang operasyon sa Philippine Army sa 6th District. Kung sa diin may 8 ka mga nabili nga puwersa ng NPA nga napatay sa encounter sa nagligad nga semana. Wala man nagaungtat ang operations ng Army sa Panay Island. Dugang pa ni Havines ang mga soldado ang nagapakigbahin sa politika ang sinang una pa kag wala nagakatabo sa karon. Ang AFP ang nagpagwa man sa pahayag na fake news ang nagalapta nga sugilanon nga may movement sa bahin sa mga soldado sa tunga sa nagainit nga bangigay sang matag-as nga mga opisyal sa pungsod. Pero sa kuha natin, subong ay tapuson natin ang problema natin sa local communist armed conflict amo na natin nga directive by the end of the year, di ba? Oo. Wala wala gid kita mo sinarom nga nabatian. Kaga sundalo natin subong lessons learned na sa aton ng mga sundalo. Napangakamo na it's a thing of the past na narom. Kag sa Good Vibes under API Moon nga pelikula nakasulod sa Trans-Saharan International Film Festival sa Morocco. Ang pelikula nga ginshoot sa Negros
Bida ang mga Negrosanon kag nagasentro sa mga native delicacies ang Negros nga under API Yamun ang masaksihan sa Morocco para sa Trans-Saharan International Film Festival of Zagora sa Morocco. Kini matapos nga ang under API Yamun, isa sa mga official selections sa feature fiction film competition sang 18th edition sang Amunga Film Festival. Ini ang ginanunsyo sa page sang Bakunawa Films ang nag-produce sang pelikula. Nagasentro ang istorya sa love stories ng duha ka mga henerasyon gamit ang nagkalain-lain nga mga native delicacies sang Negros. Ang pelikula nga gindirect sang Bacolodon director nga si Kurt Soberano ang nangin Best Picture sa Cinepanalo Film Festival sang Pure Gold. Bida diri ang mga Negrense actors nga sa Chart Motus, Pau de Maranan, Jeff Moses kag Joel Torre. Ang Trans-Saharan International Film Festival of Zagora sa December 9 to 13 na. Kag of course, antes kita magatakop, kita nagatamyaw sa aton nga mga viewers. Sa kaya Jubea Janala Natavio, shout out, maayong hapon, Digicast Negros. Kaya Lindol Sunyo, gahamba siya maayong hapon Negros. Kay Susan Sanchez, ginagreet niya ang tanan sa maayong hapon. Kasubong man kay Benji Borlas, kag kay Jersardo Marquez. Maayong hapon, Digicast Negros. Happy viewing sa tanan. Kagamo yato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.